tingog sang komunidad, amo ang ginahandom sa pinobaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot, mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyog tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. Panghinobaan, balita kag serbisyong publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyog. Panghinobaan, balita kag serbisyong publiko, magadulong sa inyo nagabagang nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wala sang pili, para sa inyo kami nagapaningkamot kit. May impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bugos nga banwa naton, sa handom sang naton pinalangga nga mayor. Dang Anthony Veliquias, dalon sa tagsa ka pumuluyo, ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan. Nagapamati nga Barangay Damutan, Talagagay, Pagtigangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwangan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangke. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyo kapante. Kenneth Perez. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez.
Oras sa Pilipinas, 50 minutos na nakaligad sa takna ng alas 10. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning sa tanan naton nga mga tagpalamating nga nagatutok sa Pagbanaag Radio, an official radio station sang Promotion and Information Office sang LGU Hinubaan, kag simultaneously live kita sa 96.7 FM. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mayugid nga aga sa 3C Kabarangay nga sakop sang Banwa sang Hinubaan. Nagatutok na subong kang nagapamati diriya sa aton nga estasyon Pagbanaag Radio sa 96.7 FM. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. And of course, mayugid nga aga sa aton pinalangga nga mayor sa Banwa sa Hinubaan, Mayor Dap Anthony Vidaurasaga Reliquias. Kapot sa aton Vice Mayor Francisco Toy Bilbao, kag sa mga SB member. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. May man nga aga sa aton Promotion and Information Head, Mr. Ramir Matugas, and of course, on the technical side, kapartner naton John Squared Covid. Aton rin nga program director sa Pagbanaag Radio. Kasi din padayon kita mga partner magapangalagad, magahatag sa inyo sa mga latest update, mga programa kag serbisyo nga ginapalapot sa pamuluyo sang Hinubaan. Sa andom kag tinutuyo sa aton pinalangga nga mayor sa gyapon. Pagpalabot sang mga serbisyo, programa sa tagsa kaugsaran sang pumuluyo diri sa Banwa sang Hinubaan. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Tutok na kita mga kapartner, standby na kita sa aton driya nga estasyon, especially sa aton nga frequency sa 96.7 FM. Sa nasiling ko na mga kapartner, diri kita ya makabati sa mga latest update, lokal nga mga balita, kag at the same time mga kapartner, mga programa, mga serbisyo nga ginapalapot sang Banwa sa Hinubaan, diri nyo mabatian. Exclusive, diri nyo mabatian sa tagsa ka minuto, tagsa ka oras nga may nagaprograma diri, gina-announce mga kapartner para makabalo ang pumuluyo sang Hinubaan. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Madamo, ganyan nga salamat. Wala lang natapos, wala lang idugan natapos ang programa sa aton man di ka-partner. Ka-partner na to na Pastor Ibanez. Ika namin, no, from morning, may wali, pagkadugay-dugay, may balita, pagkadugay-dugay, entertainment, pagkahapon, may wali naman liwat. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. TDN ka pa, diri ka na mga kapartner. Tutok na permi diri sa 96.7 The Lovely News FM. Kaya kung nga pamati ka sa 96.7 FM, mabatian mo man ang mga programa sang Pagbanaag Radio. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Di loud and clear kita subong mga partner, loud and clear kita sa 96.7 FM.
Antes kita mga kapartner magpalabot sa mga programa o serbisyo nga ginapatigayon diri sa Banwasang Inubaan. Magapalabot ko na sa inyo mga partners sa mga latest update. Mga balita nga aton nga nakuha, mga balita nga aton ipalabot diri sa Banwasang Hinubaan. Subong adlaw iban nga mga local government unit nagdeklaraya sang wala sang klase ini tungod sa abiso man mismo from the makita naton from the DOST Pag-asa kung sa din nagpalabot sang advisory nga sa din sige-sige ang pagbubo sang ulan kag posible makadulot sang pagbaha kag landslide sa iban niya nga mga local government unit o sa iban nga mga lugar mga kapartner diriya sa probinsya sang Negros Occidental o diriya sa Negros Island Region. Good morning, partner naton Elmera. Espuso. Yan, maigin nga agad partner. Live nagapamati gini sa aton sumong. Hinubaan. Morning, Balita partner. kag serbisyo publiko. Mga masunod nga mga lugar nga gindeklarar nga wala sang klase subong adlaw. Amo ang Victoria City, all levels wala sang klase mga kapartner. Ibi Magalona, Binalbagan, Isabela, Imamaylan, Don Salvador, Benedicto, Hinigaran, La Castellana, kag Kabangkalan. All levels wala sang klase. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Inatungod mga kapartner, naglang ginasiling naton nga mas maayo pa nga maglikaw kaysa ulaton ta nga may matabo pa. Mas maayo nga malikawan nga daan. Tungod sini nga mga ereyang ipang-mention naton. Permi ginabaha kag igo gid sang forecast sang Pag-asa. Amo na ko nga nga nagdeklarar na lang sila yung mga partner nga wala sang klase. Disemestro man na mga partner diri sa aton sa Banwasang Inubaan. Kung makita sa aton pinalangga nga mayor nga igo makita sang forecast kag delikado gid kung magsigi bobo ang ulan, ang aton pinalangga nga mayor kung kisa siya pa na ang una sa bilog nga chicks area ang naga-declare nga wala sang klase. Ina pagiman sa pag-abiso sa iya sa head sang DRRM at the same time sa iya man nga pagkonsulta sa iban pagin nga mga ahensya sang gobyerno. Kung bala delikado kung magsigi ulan mga kapartner. Amo na mga kapartner tungod kay kung pwede palang makalikaw, likawan na nga daan. Especially diri nga daan sa aton niya sa Banwasang Inubaan, may mga area nga nabukid. May mga teachers, mga estudyante nga nagatabok pa yan sa suba. Sa mga sapa, ti delikado ina. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Kaya mo na kung kisagi na declare na dayon. Pero subong yung mga partner, hindi mangikita di apektado. Amo na nga wala nakadeclare nga aton pinalangga yung mayor. Mo kadamo, gyapon niya pamangkot. Yor, may klase ta, wala. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Hindi ka mo makabalaka kaya aton pinalangga nga mayor, nagapulaw na iya para lang mabantayan ang pumuluyo sa Hinubaan. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Kung inyo madumduman sang naglabay ining bagyong Basyang, nga gina-forecast sang Pag-asa, posible diri malabay sa area sa southern part sang Negros Island Region. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Isa ako ka mga witness mga kapartner nga ang aton pinalangga nga mayor biskan gab ina suno pa sa iya
tungod sa forecast nga alas 11 sang gabi matupa ang bagyo. Ang head sang DRRM kag mga staff alerto. Kag ang inubaan incident management team alerto. Bantayan ang alas 11 sang gabi kag mismo ang aton pinalangga nga mayor alerto. Wala nagtulog hasta alas 11 hasta nga nag alas 12 sa wala patulog. Tungod kay ginbantayan base kung magtupa manggid ang ulan alas 11 sang gabi. Mismo ang aton pinalangga nga mayor bugtaw pa kag mabalaan kung ano ang dapat ngay muon kung kusog manggid ang ulan nga matupa. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Amo na iya nga aton pinalangga nga mayor. Tungod kay gusto ya mabalaan ang sitwasyon gid sang bagyo ti every now and then 30 minutes 1 hour gamonitor kami sa isa man ka official page nga kung sa diin makita naton ang dalagan sang bagyo. Kay hindi mapahamtang si Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias tungod na forecast nga alas 11 matupa kag posible maigo sa southern parts ng Negros. Pero ti isa kaluyan no wala nagtupa diri sa aton nagsaka dito sa babaw. But still, of course, we are praying, ginaprihan ginamo sa itong atay. Nga tani, hindi lang magkusog ang ulan para wala sang may mapiktuhan. Kung maglabay manggid ang bagyo kung sa diin man sa nga parte sang Negros Island region. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogin nga aga dira sa may barangay Marikalom. O kapartner nato na Pastor Aldrin Aros. Loud and clear kita da, Pastor. Kamustang guwa naton dira sa radyo. Nagatutok man subong diri sa 96.7 FM. Mayogin nga aga sa mga tagsa ka mga asosasyon, especially may mga tricycle driver nga nagatutok subong. Diriya sa aton nga estasyon sa 96.7 FM. Di bantay-bantay kamo dira. Bantay-bantay kamo dira kay Mang Dakop si kapartner Kenneth. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa bilog nga banwa sang Inubaan, may maagyan si kapartner Kenneth nga nagabiyay tricycle nga may radyo kag ang ginapamatian 96.7 FM dakpon. One Hinubaan, balita kag serbisyo. Dakpon ni kapartner Kenneth kag tagaan premyo. Oh, okay man ha? Kay bilog nga banwa sa Inubaan, loud and clear nagid biskan din kani makadto. Mabatian na ang 96.7 tungod sa gin pabaskog kag gin palapad pagin nga haboy sang aton nga estasyon. Di ko nagapamati ka sa pagbanaag radio, ara gyapon na sa 96.7. Anytime makalabay si kapartner Kenneth kag mabatian nga ang imo radyo nagatutok sa 96.7 dakpon kag tagaan premyo. Amo nang ginasiling lang huli pero hindi kulong. Oro arigmat ka mo kay para ko madakpan ba? May premyo ko namong 1 kamil nga Crispy King plus soft drinks. Dumayo haw. Sa aton mga kasulabs nga nagatutok always diri sa 96.7. Olo alerto man kamo kay bilog nga negro, bilog nga negros. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Bilog nga mga membro sa sulab sa bilog nga Inubaan, mabisita liwat ang team
Sang sulabs para magakanda kita da sinyo sa mga feeding program. Alo, alerto lang kamo. Nag-update sa aton si Pastor Rose niya. Okay ang signal diri sa Barangay Maricalom. Ayun, thank you so much, Pastor Aldrin Aruz. Mabatian nyo na si Pastor Aldrin Aruz kada hapon, mano. Mabatian nyo ang mga mensahe ni Pastor Aldrin Aruz kada hapon sa 96.7 FM. Mayogin nga agad JR Alcoriza zang Enzo Motor Parts. Nagatutok it subong diri sa 96.7 The Lovely News FM nga frequency. Kag of course aton diri nga programa One Hinubaan Balita kag Serbisyo Publiko. One Hinubaan Balita kag Serbisyo Publiko. Mayuman nga ga kay Purisima Alasio Aisa. Good morning, Sir Kenneth. Good morning. Mga kapartner, ang isa sa mga Speaker of the House sang pungsod Pilipinas, mga kapartner, nga si former Speaker o si Divinisya. Nagataliwan na mga kapartner kag si Senator Chis Escudero nagpalabot sang minsay. Suno kay Senator Chis Escudero, former Speaker Jose Divinisya Jr. was a towering figure in the Philippine politics, remembered for his vision, diplomacy, and dedication to public service. As a 5-term speaker, he helped shape the nation's democratic institution and champion peace, dialogue, and cooperation both at home and abroad. His voice carried weight not only in Congress but across the Asia and the global stage. During my tenure as Senate President, we passed Senate Resolution number 1142 to honor his life and legacy. It was a formal recognition of his enduring contributions to our society, for his leadership in governance, his pioneering role in international diplomacy, and his steadfast commitment to the Filipino people. As we pay tribute to him now, I extend my deepest condolences to his beloved wife, Representative Gina Divinisya, and to their family. We remember not only the offices he held, but the ideals he embodied. May his example continue to inspire future generations to choose dialogue over division, vision over discord, and service over self-interest. Maraming salamat sa iyong paninimbihan sa bayan. Manong Ju
May you rest in peace. Amoy na ang statement ni Senator Chis Escudero para kay former Speaker Jose D. Vinicia Jr. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. The condolences lang sa pamilya ni former Speaker Jose D. Vinicia Jr. Ini nga mga tao, sang una nga mga senador, sang una kilala. No? At sang una, ini mga huling tubo, do hindi na ninakaingabot siya. Pero ang mga chimpoya 1990s, ini ang mga batikan nga mga politiko sa Senado, mga kapartner. Katapusan naton nga balita, mga partner, duwa ka mga most wanted person kalakip ang isa ka anay miyembro sang NPA kag Russian National arestado sa Negros Oriental. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Arestado sa Police Regional Office Negros Island Region ang ginakabig top 4 kag top 6 most wanted persons sa riyon. So parado ang operasyon ginpatigayon sa ang kapulisan. Ang unang operasyon ang ginpatigayon sa Bindoy Municipal Police Station upod ang iban pang law enforcement unit sa Sitio Luho, Barangay Nalundan. Pad Sapien, good morning. Anay miyembro sang Communist Terrorist Group o kon CTG ginakabig top 4 most wanted persons sa riyon ang nagapatubang sang kaso nga murder. Ang ikaduhang operasyon ang ginpatigayon sa Valencia Municipal Police Station sa koordinasyon sang Lalo Police Station sa Lalo, Cagayan Valley. Matok sa isa ka Russian national nga ginkilala kay alias Diera, 52 anyos, nga nagapatubang sang kasong 4 ka count sa paglapas sa RA 9262 o kon ng Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Si alias Dre ang residente ng Purok 2, Barangay Java, Valencia, Negros Oriental, kaginakabig top 6 most wanted person sa Inayar. Ginakusahan ang Russian National sa pagpanakit sang iyang asawa sang makapila na kabisis. Apang una, wala sa pasaka sang reklamo, apang sang uli nagdesisyon ang mag-file sang kaso matapos nga liwat siya ginsakit nga nagresulta sa pag-ital-ital sang iya kabuhi. Ang mga naristo ang lunsay priso sa Bindoy Municipal Police Station kag Valencia Municipal Police Station. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Para naman sa aton mga update dire sa Banwa sa Inubaan, sini naman nga adlaw ginpatigayon ang clean up drive sa Bantay Dagat. Amo ini ang ginapatigayon permido twice a week nga clean up drive. Kag sini nga Wednesday ginpatigayon kaupod ang mga job order employees sa Bantay Dagat Watchtower. In accordance, of course, sa direktiba ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Garelikas, nga konsadiin ginahangyo ang tanan ng mga job order nga magbulig patigayon sang clean up drive sa Bantay Dagat. Iniamo para mamintinar ang katinlo kakatahom sang Bantay Dagat nga konsadiin gina-promote ini.
Oras sa Pilipinas, 17 minutos na nakaligat sa taknang alas 11. Sa nasalin na naton mga partner sa gyapon ginapatigayon ang pagmaintenar sang katinlo sang bantay dagat kung sa diin nangin isa na ini sa mga tourist spot locally kag mga pangayaw mga partner. Kaya daw gina-consider na mga partner nga mini Boracay sang hinubaan. Makita naton mga partner kanami bala sigad bye-bye nagakaon-kaon kada iya. Puro pangapi kada makita mo ang views ang bye-bye, ang dapya sang balod, kag ang mga tao nga nagalabay-labay dira mga partner kanami sang ambiance. Kun ara ka sa bantay dagat, amo na ang ginamintin gid ang katinlo dira mga partner. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kagapigin patigayo naman ang MDVR Video Key Challenge sa Purok Size Barangay Alim. Mga kapartner, isa ini sa mga masiling naton istabli na nga programa nga ginapatigayon para sa pamuluyo sa banwa sang hinubaan. Yon mayugid nga aga partner naton John Bear Placido live nga nagapamati subong diri sa 96.7 The Lovely News FM. Live pa taho ano bla? Yon, thank you so much Ma'am Purisima Alasio Aisa. Thank you for watching. Ano si Ma'am Purisima? Shoutout lang ko no siling ni John Bear Placido Balik kita mga kapartner sa in-mention naton nga MDVR Video Key Challenge. Mga kapartner, naglapot na sa 3 katuig. Masubra na 3 katuig. Ang MDVR Video Key Challenge kag gina-enjoy sang tagsa ka mga purok nga may mga fiesta kag mga barangay. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Imagine sa masulod na mga partners ang masubra 3 katuig. Ginapatigayon ang MDVR Video Key Challenge kagalo sa may mga fiesta kalapota sa 3 naman katuig ang ilang MDVR Video Key Challenge. Nga nagapadayon kag nga gina-enjoy isang tagsa ka pamuluyo. Tungod mga kapartner makita naton si Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias. Hindi lang yan nga nagahatag, hindi lang natawag naton nga KKK. Kon sa kabudlayan, ara si Mayor Dap. Kon sa kauswagan, ara si Mayor Dap. Ang another K, kon sa kalipayan, ara man si Mayor Dap. Amo ining sa kalipayan mga kapartner. Para sa kalipayan, kalingawan, sa pumuloyo, sa inubaan, ginapalapot, ginasponsoran ang MDVR Video Key Challenge. Package na yung mga partner basta ang may mga fiesta.
makadto ka lang sa opisina ni Mayor kag maglisensya kay Mayor. Mayor, pwede ka pa MDBR Video Key Challenge? Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Automatic. Okay na yun kay Mayor. Kag ginaprog katuan sang staff ni Mayor Dap. Imagine mga kapartner, biskan tungang gabi ina, biskan weekend ina mga kapartner, ara ang team sang MDBR nagakadto sa inyo nga mga purok kag barangay nga may mga pista sa isa man kahandom kag tinutuyo mapadayon kag maplastar ang MDBR Video Key Challenge ina sa direktiba ni Mayor Dap Anthony B. Daurasaga Reliquias. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Amo na da mga kapartner, imagine kagabi dito naman natapos sa Purok Size, katatlo naman sila kuno katuig, na dira naton makita, masobra na 3 katuig, nagapatigayon sa gihapon sang MDBR Video Key Challenge, kay nagatatag kalingawan, entertainment sa tag sa kakapistahan. Tindi ka pa na, makadto ang team, wala ka na yahimuon. Sila na maplastar, sila na ma-judge, sila na ma-sit up, tanan-tanan, pati premyo, i-provide pa ni Mayor Dap Anthony B. Daurasaga Reliquias. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Amo na mga kapartner ang mga programa ginapatigayon diri sa Banwa sang Hinubaan. Subong adlaw ang PhilHealth ara sa Barangay Asia Covered Gym. Kung wala kaya PhilHealth kag imo edad 21 years old pataas kadto dira sa Covered Gym sang Asia subong adlaw kay para makabalo ka kung anong mga requirements kag maka-avail ka sang PhilHealth registration mga kapartner. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Karon sa hapon alas 2, tanan nga mga job order sa Banwa sa Hinubaan ginapabalo sa inyo mga makadto kamo sa PIPAC kay maga-orient ang PhilHealth na nungod sa mga benepisyo kag kung ano ang pwede ma-avail sa inyo membership bilang membership sa PhilHealth mga kapartner kag ano pagid ang serbisyo nga pwede naton makuha. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. So muna mga update naton mga partner diri sa Banwa sang Hinubaan. Kung sa din padayon kita nagapangalaga diri sa aton nga estasyon Pagbanaag Radio nga live sa 96.7 FM. Sa February 13, patigayonon man ang Love is in the Air by the Sea. This Love Month celebrate passion, music, and good vibes at the Bantay Dagat Sunset Acoustic Valentine's Party Special. Join us this Friday, February 13, starting 5 p.m. at Bantay Dagat, Hinubaan for a magical evening filled with live acoustic music, delicious food, romantic sunset view, and exciting surprises. Abangan nyo na mga kapartner ang programa sa Tourism Office and of course, guided by our Municipal Mayor, Mayor Dap Anthony V. Daurasaga Reliquias. This is another exciting event mga kapartner dira sa Bantay Dagat. Bantayan naton ina mga kapartner. Wala na kita sa oras mga kapartner. Abangan naman ninyo liwat buwan, same time, same frequency. 96.7 FM. Kung silang panipapatinoy, ang radyo nga wala liso-liso. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Nga maliso-liso, patakay ang halos tanan nga mga impormasyon, mga balita, kag entertainment, music, ari na diri sa 96.7 FM. Gin palapad kagin na klaro pagid nga mga sulod sa inyo mga radyo. Di gina-encourage sa ikamo. Kaya kung isa may mga gulpi lang ang mga announcement, mapasulod tadayon mga partner tungod
kay nagatutok kamo, dapat mangin updated kamo. Para mangin updated kamo, hindi na paglisod-laso ang inyong mga radyo, tutok na permi sa 96.7 FM, kag tutok na mismo sa official page. Dapat ang official page na nakapin ina sa inyo, nakasubscribe ka, kay para kung may live, automatic makita mo dayon sa imo Facebook account. Kapin pag sa 96.7 Dalabli News FM, dapat isubscribe ka mo da. Kay para pagkadugay-dugay, mag-live naman ta by bust operation. Updated kaya dayon. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa una na mga kapartner, ang aton mga latest update sa sining adlaw. Pizza 11 sa bulan sa Pebrero 2026. Happy birthday lang da sa akon gali nga junior. Kenneth Nathan, happy birthday. Sa aton na banwa sang Hinubaan. Balita, kalingawan, kag edukasyon. Sa gyapon mga partner, ini si ka-partner Kenneth Pe. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-Hinubaan, kag kaibig nga mga lugar. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Balita kag servisyo